Maglapit kamo sa Dios, kag ang Dios magapalapit sa inyo. Kamo nga mga makasasala, magkabuhi kamo sang matinlo, kag kamo nga nagapangduha-duha, tinluin ninyo ang inyo mga tagipusoon. Santiago Kapitulo 4, versikulo 8. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong siningtion sang Semana Santa. Iloilo City Police Office sa pagpamuno ni City Director Police Colonel Kim Legada. Iloilo Police Provincial Office sa liderato ni Provincial Director Police Colonel Bayani Razalan. Sa aton pagsilebrar sang Semana Santa, akon ginahingyo ang tanan nga mga mangin mabinantayon, disiplinado kag responsable sa tanan nga tiyon. Ini nga semana isa ka tiyon sang pagpamalandong kag paghinulsol. Ang inyo alagad, Police Colonel Bayani M. Razalan, upod ang inyo mga Ilonggo Caps, padayon nga magabantay sa kalinungan sang aton probinsya. Magbinuligay kita sa pagpadayon sang malinong kang matawhay nga pagsilebra sang Semana Santa. Pinapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street, corner A. Pan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 88.7 K5 News FM Iloilo. Top of the hour news break. Top of the hour news break. Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, alas 9:41 na sa aga. Yari na ang K5 Top of the Hour News. Sa balita lokal, ginpadalaan sang barong, pantalon kag sulat sang nagpakilala nga miyembro sang New People's Army o kan NPA ang operatiba sang Provincial Drug Enforcement Unit sang Abril 13. Ini ang ginkumpirmar ni Police Major Daji de Lima, Chief sang Provincial Drug Enforcement Unit o kon PDEU. Mabasa sa sulat nga may mga reklamo ang mga pumuluyo sa NPA sa ginaaligar pagplanted sang kapulisan sang droga sa subjects sang operasyon. Nasaad man diri ang isa ka estudyante nga ginaligar ginbalabagan sa isa ka patio nga ginplantedan sang illegal nga droga. Dugang pa magatuaw lang ang nasambit nga grupo agud maghatag sang sintensya. Sa katapusan sang sulat nakabutang ang pangalan nga ka Mario, soldado sang pumuluyo. Sa balita national, patay ang isa ka Chinese citizen matapos nga magkulob ang barko nga ginapanagihan sang China sa baybayon sang Rizal sa Occidental Mindoro.
Suno sa otoridad, gindala pa ang biktima sa ospital sang hapon sang Martes, apang gindeklara na ini nga dead on arrival. May sulod nga balas ang nasambitan nga barko kag ini ang nagkulob kaga naglubog ginabanta alas 4:30 sang hapon. Samtang mayara sang 23 ka crew nga mga Pinoy kag Chinese seafarers ang nasambitan nga barko kag nasalbar naman sa otoridad ang 6 ka Pinoy kag 7 ka Chinese gikan sa insidente. Sa karon padayon ginabelo ang sang otoridad ang rason sa likod sang aksidente. Sa balita international, masobra 1,000 ka tawo ang naka-eksperyensya sa kabudlay sa pagginawa matapos nga nagluntad ang sandstorm sa central kag southern Iraq. Sunod sa mga opisyal sa Muthanna province, mayara sang 700 ka iban pa nga naka-eksperyensya sang suffocation. Nagtuga naman ini sang pagkadula sang supply sang kuryente, nagpagsuspende sang flight sa pila ka mga rehiyon bangod sa insidente. Normal naman nga maka-eksperyensya sang dust storm sa Iraq, apang mas masamin na ini nagaluntad tugas sang climate change. Ang oras alas 9:44 na sa aga. Ang K5 Top of the Hour News ang inadulong sa inyo sang Mighty C. Ang mas gipabaskog nga alkaline-based nga vitamin C. Mga K5, mag-inom na sang Mighty C para ang lawas, resistensya dugit per me. Ang Mighty C ang mabakas sa mabutika sa Iloilo kang mga product centers ni Doc Ramil Uy. Ang K5 Top of the Hour News ang inadulong man sa inyo ni K5 Ray Espeo Malay nga palangga ang Banwa sang Pototan. Kagini naman si K5 Wayne Zerudo Sinieras. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Gusto mo ba na istorya nga kaladlawan? Gusto mo ba na problema mo mabuhinan? Karina kag magpamati sang drama komedya na puno sang kalingawan. Makanamo ka habang may pagtulunan. Rumbuhan sa Kalye 5. Galibog na ang ulo mo sa imo mga kautangan? Nagdugang pagid ang imo asawa kay ikaw ginbayaan. Problema mo nagdululungan, nagtabak na ang tanan. Karina ka magpamati sa Rumbuhan sa Kalye 5. Mga istorya nga nagakatabo, kag mga katabo sa susyudad, mga kasaysayan sang tawo nga may mga abilidad. Legal man kag illegal kay likoton nga hindi maayo. Sa Kalye 5, tanan kompleto. Rumbuhan sa Kalye 5. Malipayon nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon ng istasyon.
istorya nga puno sang kalingawan, gagkabulastrogan. Makalamho ka, apang may pagtulunan. Rumbuhan sa Kalising ko! Kagin pasalig nga tag 1.5 ang budget. Sos, tapos meeting. Kijinto sa na nagtupa. 1,000 gid ang labo? Hindi lang labo, agyan pati bono. Huh? Amo na ang mga FL subong. Do wala naman salig sa mga barangay opisyal nila. Kay do, may mga lahi ba lang nga bakunawa? Ay, basi ka panginyawat. Ay, ano nga panginyawat man? Nagapangawat. Ay ho, mabay ilang daa. Amo lang na isliya nga tion nga makakwarta. Tag-amo man ang buhaton ta para everybody happy. Eh ano pa be? Sila lang yung makakwarta. Ay dapat kita man. Sakto ba ka, guy? Sakto ka. Sadya-sadyay na. Isip ko pero ako'y sabog na. Ano naman yun sa isip ko doon? Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na. Ako'y natutuliro pero alam mo ba? Bakit? Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Tararatan, nalabasan ako ng bahay. Ako'y sabog na. Nandyan ka naman sa natin na bahay. Makikihalo-bilo sana ako pero ako'y sabog na. Magmamuhin ka na lang baka ano ba? Elmar Banwa. Yes, Rocket? Diin ka nagkadto nga daw nadula kagid sang pila ka oras sao. Namuhin Namuhin lang guro. Bisa simutan mo pa ng kamot ko? Ay, Baw, masimot ka? Kauda. Baw ang dinamak kidya balang imo Elmar no? Tika, hindi ka manabi, magpati mo. Ti kung di ko magpati, madinamak agad. Uy! Para mapamatod ako sa imo, magasugi ko sa tuod. Ay, mama. Baw, mahalin ka na gidang di sa puder ko, binlan mo pa ko sang kadamak mo. Para hindi kay lawon, Tika, magaling ko di, hindi mugig ko pag-idulong, bisan sala sa terminal. Hindi ko. Bisan sa salakyan na gidang tricycle. Hindi man eh. Ngaw? Kung idulong ta ka, wala ko yung pliti, pabalik. Mayo kaya guro kay may pliti ka na. May pliti ka na, kay plano ka man maglakat. Ate, may ahurag dyan eh. Di kung idulong ta ka, sakpon mo ko pliti. Hindi eh. Kaya kung sakpo na baka plite, kulang na kwarta ko. Te, amo na pangita ka man sa imo plite. Bo, malakat ka na gidang di sa Kalising ko. Sutab ka man Japon. I'm lost inside your world, you got that symphony. Like da-do, da-do, da-do. If you like me, blink twice. Are you naughty or nice? Maybe add a little spice if you try to roll the dice. Let me give you some advice. If you like me, blink twice. He's not even thinking about me. Maybe he's just looking at me. Got me going crazy, baby, no, don't be lazy. Come over and chase me, yeah, you bet. Baw, buisit, ginabalang duha ka tigulang mo. No, abi, kagabi nasto sila. Gali kay wala man. Sus, abi ka blatuhod gabi nastos gidya sila. Ay, ako gali ang gabastos. Amo na diya ka namin palibot sa plaza namon niya. Kay kompleto sa istorya di. Daw kompletos recados. Dere, daw pelikula di ang palibot sa plaza. Kung hindi ka di makabati isang love story, may aksyon, may dinupak man, kag dinupak pagid. Ay, Dria,
Malingaw kaya sa iba niya nga mamingawan ka. Sus, diriya sa mo niyo purok ya. Ari di ang tanan ng mga kampiyon nga pumuluyo. Isa na ko da. Mayo pa. Makadto ko sa piya ko. Kag mamati-bati sa mga nagkakatabo Kay kung diri lang kuya. Sus, kung diri lang. Kadtuan naman ko di karon ni Chay Marites. Kag istoryahan sa tanan nga mga problema niya. Ay, problemado man ko daan. Tapos idugang man ang problema ya sa akon. Kundi nga madugangan na lang sakit sa ulo ko. Wala na ni nga daan. Unugod, mabuhinan pagid. Ay, sadya-sadya no. Problema kita sana makakita sa taon nga laya atong amigo nagtinga dili na siya maimutang magsakit tiyang tugyan kay dugay na daw siyang wana karapa pam pam rapa pam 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 rapa papa pam pam dako iyang isiabot sa dalunggan rapa pam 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 rapa papa pam pam lamig kang natural gikas kinaiyan ingon sila krisis di na tinuod ang tinuodan na isa. Magdalena? Yes, Tigoy. Di ka nagalin? Ay, di ko naghalin? Oh? Ay, nagpakuno-kuno ko nga FLA. FL as in family leader man? Hindi Ano na yung FL? Fresh lady. Fresh lady ha? Tuod ka nga mo ng FL? Adala na tanan Nagpukuno-kuno ko sa mga meeting di abanse kag nagkadto sa mga kaukos nga sa iglaman ko Ba? Doon nakatuon kagid sa amigo ko nga tanda mag-explica sa istorya, tanda magbali-bali, tanda mag-reverse Kita mo kay nagkagata sa patibong niya. Nagbalik pa sa aton. Pero sa tuod lang, Magdalena. Napatihan ka Manila? Tihuo Kaya ba? Nagpatis sila sang imo pa kuno-kuno? Ha? Of course! Nagpatis na sa pakuno-kuno patis lagas migo mo. Aba! Kag paano mo na nahambal, ha? Kaya siyempre, nakabato na ko isang budget, goy. Ay, bisan may labo, okay lang importante. Nakambit, kuya. Kag sakto, gituod. Imbis 1.5, baw! 500 lang ang tagay. Baw! Wala ka gidaghagad ba? Wala na Nga ako naghagad, kumano ka? Mapakuno-kuno man para makakinintos man. Hoy, Magdalena, kung may mga amo sila nga mga pagpakuno-kuno, kag sa mga magtuon sa mga speaking nga mga pasikot-sikot, kag may kayuhan, dapat ginapabalo mo ko para makatilaw man ko. Mayo man tani, bla, kung hindi ta katilaw sa kwarta, kung matilawan ta ka. Sadya-sadya no? Oda! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid anay bulig sa D3 Bio. Tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehas ang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Si Jesus ang nagsabat sa ila. Ang tawo nga maayo ang lawas, wala nagakinahanglan sang doktor, kundi ang nagamasakit lang. Wala ako nagkadto diri sa pagtawag sa mga nagakilala nga sila matarong, kundi sa mga makasasala agud maghinulsol sila.
Lucas Kapitulo 5, versikulo 31 hasta 32. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong siningtion sang Semana Santa. Honorable Julian Jamjam Baronda, Representative of the Lone District of Iloilo City. Lady Julie Grace Love Baronda, Mayor Robert Martin U. Pama of Dueñas, Iloilo. Si Congresswoman Julian Jamjam Baronda, upod kay Lavla Baronda, nagaugyon sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong subong nga Semana Santa. Kabay nga ang gugma ni Ginoong Jesus, ipaambit naton sa isig naton katawo, hindi lang sining Kwaresma, kundi sa matag-adlaw nga tanan. Ikabuhi kag ipaambit gid naton ang gugma. Sa liwat ini si Congresswoman Jamjam Baronda, upod kay Lavla Baronda, kaupod sa inyo sa pagpamalandong sining Semana Santa. Sa panahon sang Kwaresma, ginatawag kita sang Ginoo nga magbalik sa iya. Pinaagi sa pagpangamuyo, pagpuasa, kag paghimo sang maayo nga buhat. Ang pagbulig sa mga pigado, ang pagpalangga sa mga masakiton, kag ang paghatag sang paglaom sa mga nagakinahanglan. Isa ini kapaagi sang aton pag-alagad sa Ginoo. Ini si Lavla Baronda, nagaupod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong sini nga Semana Santa. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Masami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa madasig nga pagtingulan, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. Magpalapit kamo sa Diyos, kag ang Diyos magapalapit sa inyo. Kamo nga mga makasasala, magkabuhi kamo sang matinlo, kag kamo nga nagapangduha-duha, tinluin ninyo ang inyo mga tagipusuon. Santiago Kapitulo 4, versikulo 8. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong siningtion sang Semana Santa. Iloilo City Police Office sa pagpamuno ni City Director Police Colonel Kim Legada. Iloilo Police Provincial Office sa liderato ni Provincial Director Police Colonel Bayani Razalan. Sa aton pagsilebrar sang Semana Santa, akon ginahingyo ang tanan nga mga mangin mabinantayon, disiplinado kag responsable sa tanan nga tiyon. Ini nga semana isa ka tiyon sang pagpamalandong kag paghinulsol. Ang inyo alagad, Police Colonel Bayani M. Razalan, upod ang inyo mga ilungkaps, padayon nga magabantay sa kalinungan sa aton probinsya. Magbinuligay kita sa pagpadayon sang malinong kang matawhay nga pagsilebra sang Semana Santa. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Ang klase sang puasa nga luyag ko, amo ang puasa nga ginaupdan sining matarong nga mga pagginawi. Ginauntatan ninyo ang pagpamigos kag ang pagpangpriso sa mga inosente, kag ginahilway ninyo ang mga ginapigos. Ginahatagan ninyo sang pagkaon ang mga ginagutom. Ginapaistar ninyo sa inyong mga balay ang mga wala sang ilistaran. Ginapabayuan ninyo ang mga wala sing bayo, kag ginabuligan ninyo ang inyo mga paryente.
Isaías Kapitulo 58, versikulo 6, tubtob 7. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong siningtion sang Semana Santa. A-Mart Convenience Store sa Barangay Suok Arevalo, Iloilo City. Iloilo City Police Station 4 ukon Molo Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Christ Ino, Dr. Rex Casiple of the Commission on Higher Education Regional Office 6. Congressman Michael Goriseta of the 2nd District of Iloilo and Doc Kathy Goriseta. Police Major Eduardo Chacon Jr., Station Commander of Iloilo City Police Station 9. Police Captain Jobert Amado, Officer in Charge, Iloilo City Police Station 5. Ako, si Dr. Rex Casiple, sa Commission on Higher Education, upod sa akong bugos na pamilya, nagabulong din sa tanan sa pagpamalandong sa sining na Semana Santa. Sa sining na Semana Santa, dapat aton pamalandungan ang pagsakripisyo, pagpagpanansang sa krus, sa aton mahal na Diyos, Ginoong Jesucristo, para maluwas kita sa aton mga kasalanan. Ang ini nga semana magapanundong sa aton pag naghatag sa aton sa iyon para maginonsol sa aton mga sala, magsimba pag magpangalawat para maagom naton ang grasya sa aton Ginoong Diyos. Kinitanang igahanap naton sa aton pagpamalandong sa sining semana sa salamat kayo. Dan, ayusin mong trabaho mo, Marikyat. Oy, tarong man ang mga obra ko, ha? Tarong ka to? Oy, bantayan mo na gid sa bayo. Kung may ginapabantayan sa imo. Yes, boss! Dosobra ka pa sa amo. Gina-remind na lang ka. Remind man. Remind ko di pang panginsulto, eh. Insulto kung kaka-insulto ka, eh. Oy, ba? Basta yan ang tatandaan mo. Pagtarong na sa trabaho mo, pero hindi bang aking sinsan kayo? Ikaw man dapat alirto ka man si Mobra. Kay kisa dumayo ka lang sa wakal, sa inimuan, wala ka man. Mayo ka lang manaway sa akon, pero otro ka man kasalawayon. Ikaw? Abo man yan, eh? Oy, ba? Basta, sibula ngayon. Oh. Focus na tayo sa ating mga trabaho. Para hindi naman magpilas-laya si Insan Kayot. Hoy! Kaya kung wala di si Madam Kayot, gutman gidta. Ilabi na gid ikaw. Man ikaw yung adaan, hindi kayo mabuhi kung wala yung may masagod sa imo, ha? Bao, do siya ko do. Mabuhi siya kung siya lang isa. Uy, mabuhi ko iya. Kabalo ko yung magdigamo. Ikaw lang man ang hindi. Kabalo ko ya. Kabalo lang ko na magkaon. Man, ang nabalaan mo rin sa karinderya, taahaw panghugas pinggan, panghugas taklob sa kaldiro, ha? Pero hindi ka rin kabalo manghugas ang kwan mo. Pati sungad mo karon, hugasan ko na. Ay, sadya, no? Honey, there's no limits, be who you wanna be. Hey, hey, every night's a moment down. It's your time, know that it's your time. Don't leave them wanting to know your name. Don't let them forget. Ilmar Banwa. Yes, Rocket? Total, manuglakat ka na gidman sa iban nga... Te? Sa iban nga kwa na. Ano kung manuglakat ko? Iyo, boss ko na lang ni tanan nga istorya ko sa imo.
Butyaga mo bala sa akon daw, hindi na tayo magkita-anay pa. Hindi na ginman. Kay matabo ka na sa piyak nga is. Di nga, piyak nga is? Iskinita. Ay, Rocket ka. Kag, matabo ka na sa piyak nga is. Is ano? Establishmento. Pero din, kabalo ka kung din nga piyak. Di nga piyak. Piyak nga kinabuhi. Mga buisit, kasi mo. Buot ko silingon, piyak pala nga panapas ang kalibutan. Pero, Kert, makit-anay pa man Japon. Labo na inaya. Once nga maghalin ka di sa kalising ko, kuntahanay na ta. Suliton ko maghalin ka di. Kompetensyahanay na ta. Kagbase kung ato ka na to sa piyak nga establishmento, kalimtan mo lang ko. Ikaw pa! Hindi ta kaya malimtan, kabalo ka kung nga, ha? Kag nga! Ikaw lang yung nag-iisahan nga sutab kong amigo. Ay, sus. Wala niya siyang may makatupong pa sa kasutab, bukit. Basi may araman to Kasi kung may mga klalak man to nga mga sutab sa piyak na establishmento. Pero, mahalin ka na gid lang, mabilin ka pa istorya ba? Ay, tuod gid man, amigo Rocket. Tuod na kung tuod Pero anay ka, ano to yung istorya mo gani sa ako? Nubusan na, kaya kung maubos, malakat ko yan dayo na. Sige na. Sige gana, santang ari pa ko di. Kag may gana pa ko mamatisin mo. Balay mo. Dugay-dugay, wala na ko gana. Kag mahalin na lang ko gulpe. Ayog ga. Sinutab na yung imo kung magalin ka gulpe. Dogi na pamatudan mo lang. Ilmar Banwa-Banwa. Nga ano? Nga masutab ka! Sa akon! Ay, sadya-sadya no? Una problema kung sana makakita sa daon nga laya atong amigo nagtinga. Dili na siya maimutang magsakit niyang dugan. Kay dugay na daw siyang wana karapa pam pam rapa pam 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 rapa papa pam pam. Dako iyang isi abot sa dalong dan rapa pam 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 rapa papa pam pam. Lamig kang natural gikas kinaiyan ingon sila krisis. Wala gidya klaro ang programa ni DJ Sutab. Iya gituod ka Sutab. May lang gani natapos ng programa mo. Kaya kung wala pa, ikaw na lang gid ang tapuson ko. Hindi. Nagasagrak naman ang radyo ko. Buot silingon, may mabulos naman ni nga maprogram. Abi, pamatian tani kung sino patunugon kong radyo. Hay! Maayong adlaw na naman sa inyo. It's me, I'm back! Oh! Si Burukinta nga dakupot. Ari na! Kibot ka, Ged? Amo niyang nanamian ko sa programa ni Burukinta kay daw may kastorya lang ko balayaw. Ay, dugay na ina, subong ka lang kabalo. Ay, abaw! Batian niya gidya. Oo hindi man kuya bungol. Abot ko na. Kung hindi ako magsala, i-introduce siya ni Iyakaw Galingon. Ang tingog nga medyo paos, pero wala niya gakalaos. Ati okay Kag upod naman sa tinikal side, ang pagbabalik sang aton technician nga pawala lang, amay na, John Lloyd Cadiz, ang Loyloy 5, ang Butchog, Jess. Ang naisiyo ya, kamusta? Baw, bisan amay na si John Lloyd, pero wala gid ganubo ang iya. Galaba, Japon ba? Plastar ka mo sa mga balita nga dapat nyo mahibaluan para kabalo ka man kay kabalo ko nga daw tanga ka na nga daan. Sino? Ako? Oo, ikaw. Hala, ako gidya.
Sadya-sadyay, no? Sunda pagid ninyo sa pagpamati ang mga kaladlawan nga mga istorya sa drama komedya nga ginatiguluhan Rumbuhan sa Kalye 5. Ginsulat kag sa idalom sa direksyon ni Chester John Veronque. Musical score, Carlos Bols Mundia. Recording engineer, Noli Aparecio. Special sound effects, Melvin Flores Plutenya. Malipayon nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!